Sa number 2, libel kag dereliction of duty ang kabahin sa mga kaso nga ipasaka ni Councilor Al Victor Espino batok sa katapos sa Bacolod Traffic Authority Office may angot sa pinagamo nga nagluntad sang nagligad nga semana. May report si Nico Delfin. Pamulitika ang kabahin sa mga ginapatian ni Councilor Al Victor Espino nga kabangdanan sang pagpasaka man siya sang reklamo sang katapos sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagaligar iya ginpahog nga patyon. Sa press conference siya man ginpatpat ang mga rason kung nga nagpadulong siya sa opisina sang bitaw nga nagresulta sa komprontasyon sa tunga niya kag sang job order worker nga si Abner Salvalion. Nagpa-blatter si Sir Abner sa hapon. Kag nagpatawag press con the next day, then what do you call that if that is not politics? That is not part of your job. Kaupod man ang iyang mga battery of lawyer, ginpahayag man ni Espino ang plano nga pagpasaka sang kaso nga libel kag dereliction of duty kag iban pa batok sa pamuno sang bitaw nga si Police Major Junji Liba kag pila pa ka makatapos ang departamento. Bilang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, igaduso man ni Espino sa konseho ang inquiry angot sa mga alegasyon sang korupsyon sa bitaw. Nga wala kong gindakop or at least akos. Nga may pusil ka sa opisina ko, statement ni Major Liba, ang hambal niya, gin-threaten kong tao niya. Correct? That would have been sufficient reason to exercise his person in authority. Pulisya mo, di ba? May ginsumpaan ni siya to serve and protect. Nga wala niya ko gindakop mismo. Ang ako niyang file ng kaso, ang ginguba nilang akong reputasyon. Okay. So that could be libel or... Secondly, inang allegation of corruption, no, that I think is a matter that has to be considered, no, some committee ni Councilor Espino being the chair of the Committee on Transportation. And more so, nga siya man chairman sa Committee on Laws, Ordinances and Good Government. So, aragan siya yung maduwag ng committees na may siya sang authority kag obligation to make investigation that matter. Gintinguhaan sang DG-CAS nga makuhang bahay ni Liba pero as of press time wala pa siya makahatag sang reaksyon sa mga alegasyon sang konsehal. Pero damlag pa ginpasungka na ni Liba ang katapos sang bitaw nga ginatudlo ng ilkil sa estudyante nga nagapanag-iya sa motorsiklo nga na-impound sa bitaw compound kung may ara ginman. Ginsiling man ni Espino nga nangayo sa iya sang bulig ang rider matapos nagbayad sang 1,500 para makuha ang iyang motor pero ginpahog pa nga pasakaan sang kaso nga carnapping kag gindetain sa bitaw office sang nagligad nga semana.